Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, full implementation sa backtrack system sa syudad mag-umpisa na karon nga adlaw. Drivers ang ambulansya patay, 3 pilason lakip ng COVID-19 patient matapos nagbungguanay ang 3 ka mga salakyan. Sa mga balita nasyonal, Presidente Duterte magngutang sang $300 milyones sa gudibakal sang bakuna kontra COVID-19. Judge patay matapos ginluthang sang abogado. Sospetsado gintirong kagalingon matapos ang krimen. Maayong aga Bacolod, mga aga binugawahin sang Western Visayas. Karunyala, Webes, Nobyembre 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Iden, Aboso. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning, Philippines, and hello, world. Wow, happy Thursday sa ato mga ka-aksyon. 43 days to go. It's Christmas na, okay? Tapos, 43 days to go. So, kamusta? Dira kay 12 subong, kamusta mo nag-11-11? Dira kapon. Ano bang 11-11 man? Mga sale action boy sa mga online bala nga mga balaligyan. Hambalila. Ang 11, sinood ang mga nakatawid o sinood ang mga marupok nga nag-add to cart. Amo na hambalila. Ano add to cart na lang? I-add to cart ka. Kaya mag-order ka online. Siyempre, kung may gusto ka dira, i-add to cart mo. Kag i-check out para bayran kay 11-11. Diba? Okay. Yes. Good morning, Danay. Kay Tita Mimi Martinez. Ambalia, wow, good morning, beautiful niece. Diba? Auntie Mimi, it runs in the blood, of course. Good morning, Tita Margie. And Tito Victor Martinez. Of course. Tito Victor Martinez in Tampa, Florida, and everyone there. To my cousins, hello. Wow, mongga, no? Bis na hindi ko ilonggohon mo, English ang kinanglan. Malia, kaya malidan, OMG, nosebleed, you're talking too fast. Oy! She understands Ilonggo, but very Very little. Very little. Very few. Very slow motion, Ilonggo. Good morning, mayong aga. Yes. Kay Antoinette Piliado, good morning man. Kay Melchu, kag Aplaha, Sansawi. Sangla Carlota from Canada, thank you. Ma-Earl, good morning. Jocelyn Kalamaan, good morning man. Maria Fe Maravilla, good morning. From Palawan, wow. Of course, President Richard, hindi ko kabalo sa pangalan, wow. Dennis Richard Tibor, Roma, super himo-himo, ba Mami Ice Cold? Nalain naman ng Mami Ice Cold Eden. Ano naman? Super himo-himo ba? Okay. RJ Mira, sir. Dira sa LTO, good morning. Monitor lang sila sa tupad balay niya si Nelson Once. Okay. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Kay Jen Buerom, kay Gingging Arroyo, Andre Polanco, mga agadra, of course, Remia Garcia, mga taga-pahanukoy niya, mga avid fans na niya. Mga Renatics. Avid listeners na niya sa pahanukoy. Yes, si mga panyaga, taliwat. Ano sino si Jane Nabarte Esto, good morning, Action Boy, Action Eden, live streaming from Tabao, Paglaom, Tabao, Valladolid. Siguro Maria Fe Maravilla, of course, asa kuha na muna sa Palawan. Dali lang. Ben Buds. Okay. Kilala ko ni siya. Kuha ko niya ng parente ko niya. Ano importante, mama man? Importante, mamam. Inom law? Una? Mamam ta. Inom. Okay. Good. Nabalaan naman ko. Analisa Pendon Fuentes. Good morning man sa Fuentes family. Great OOTD Miss George sa Eden Aboso from Vanessa Mayo.
Good morning to you both and hello to my hubby, Dr. Mayo, ara sa office niya pamati. Ay, Doc, good morning. Doc, good morning. Doctor, Minnesota is watching. Of course, dapat lang. Perfect. Good na iya. Given. Si Dr. Mayo, good morning dala sa iya, no? Elinar, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Mau Paguntalan Silverio, pa-greet ko na sa Silverio family sa Hunob, Pontevedra. Sige. Kay Rose Belen, good morning sa frontliner sa Barangay Luz, Gihulngan City Border Control kuno sa mga active nila nga mga pulis kag AFP. Analiza Pendon Fuentes, good morning. Heaven. Mahalabea Custodio Chavez, good morning. Pag-greet family niya, may husband Ryan Chavez and son Rashid Chavez. Thank you, God bless us all. Kay migo ta Ronnie Vega, mag-aga sa imo pare. Good morning dala sa imo, no? Kag keep safe lang. Yes. Halong kay mga frontliners man nimo. Perfect. Dapat gid halong kay para ara lang na sila gyapon. Okay, sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa aton mga balita lokal. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probi. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na alas 6. Detalya na sang mga balita lokal. Opisyal na nga mag-aumpisa karon nga adlaw, Nobyembre 12, ang full implementation sang Bacolod Contact Tracing o Backtrack System sa siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahag ni City Administrator M. Ang sa pinaka-latest nga datos, masobra na 350,000 ka mga individual ang nagparehistro sa Backtrack System, samtang masobra naman 6,000 ka mga establishmento ang nagparehistro. Suno kay ang mga tubang sang 5,000 pesos nga penalidad ang establishmento nga hindi magtuman sa backtrack system. Samtang ginpahag ni Ang sa mga individual nga wala sa gyapon nakarehistro sa backtrack sa rason nga wala sang gadget nga usaron, ginpanugyan suni nga magpadulong sa ilang mga barangay agud magpabulig sa pagparehistro sa mga opisyal sang barangay. Start ang full implementation ang aton nga team from the EOC composed of our BPLO ang atag ang mga kaupod ni mga teammates nila upod sa cluster. Dalana na ang aton PNP members magakag ang City Legal Office magalibot sa mga establishment. Si City Administrator M. Ang. Patay naman ang driver sang ambulansya samtang pilaso ang 3 kasakay sini matapos nabungguan sang pribado nga salakyan sa dalan ginsangan sang San Sebastian Lacson, syudad sa Bacolod launa 15 sang hapon Miyerkules. Ana patay ang ginkilala kay Jesse James Tranilla kag ang pilaso nang ginkilala sa ila nanday Maria Cajeras, 30 anyos nga among nurse, Jose Francisco Sombero, 34 anyos, among auxiliary aid kag ang pasyente nga si Vicente Limaco, 78 anyos, residente sang Barangay Biniquel, syudad sang Cabancalan. Sunod kay Station 1 Commander Major Jovel Sidel, padulong sa sur ang ambulansya kag nag-cross naman ang Montero Sports nga salakyan nga ginamaneho ni Kenny Arilio, 21 anyos, residente sang Barangay Alihis. Dugang pa ni Sidel, nadulaan sang kontrol si Tranilla rason nga natumba ang ambulansya kag nagbunggo sa delivery van nga ginamaneho naman ni Genesis Graelios, 32 anyos, nga residente sa Banwasang Murcia. Sa karon si Cajeras kag Sombero ginabulong sa South Bacolod General Hospital, samtang si Limacong gindala sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Si Arilio ang priso karon sa custodial facilities ng Police Station number 1 kag mahimo mga tubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and multiple injuries kag damage to property. Gin-detain man sa Station 1 si Graelios, samtang nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Montero sa Sebastian sa makrosa sa Lacson. Pag-cross niya, may ambulansya, na bungguan niya ni ang ambulansya mo nga doon nagbalang-balang ni. May ka-travel may James van from northman to south. Amo to nga pagka-bunggo sa Montero, nagbalang-balang ang ambulansya pag mismo na head-on man sa James van.
Ang kabahin sang pagpahayag ni Station 1 Commander Major Jovel Sidel. Ginkumpirma naman ni Bacolod City Executive Assistant Jo Marie Vargas nga positibo sa COVID-19 ang pasyente nga sakay sa ambulansya nga bulpado sa aksidente sa dalan ginsangan sang San Sebastian Lacson, siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line, dinpahayag ni Vargas nga ipalambot ini niya nga concern sa Bacolod Emergency Operations Center agud matalakay ang matikang himuon, partikular na ang contact tracing. Ginpasiguro lamang ni Vargas nga nakasuksok sang personal protective equipment ang mga personnel nga nagbulig sa sining aksidente. Samtang ginkumpirma naman ni Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Alcide Familiaran nga nagpositibo sa COVID-19 si Barangay Punta Taytay punong Barangay Lea Palma. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Familiaran nga yara sa maayong nga kondisyon si Palma bangod asymptomatic ini. Sunod kay Familiaran, ang Punta Taytay ang yara sa karon sa top 4 sa mga barangay sa Bacolod nga may madamo nga kaso sang COVID-19. Madumduman, una na gindeklarar ang Punta Taytay bilang pinakaunang nga name barangay sa Bacolod nga COVID-19 free. Sa pinaka-latest nga record lamang ang Bacolod ang may 7 ka mga dugang nga kaso as of kahapon nga adlaw, kag ang Bacolod sa karon ang may kabilugan nga 5,039 ka kumpirmado nga kaso sa COVID-19 kung sa diin 344 na lamang ang aktibo nga kaso. Yes, correct na. In fact, ang top 4 ang Punta Taytay sa kuwan eh. Sa cases. Positive cases. Yes, correct. Subong. It's good na si Tapley ay asymptomatic. Si Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Alcide Familiaran. Naglambot na sa 17,994 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 90 ka bago nga kaso. Ginanunsyo man sa DOH-6 ang 57 ka recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 14,662. Samtang 11 ang in-report nga bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 462. Ang mga lugar nga naka-record sa marami mga kaso, amo ang Negros Occidental nga may 36, probinsya sa Iloilo nga may 21, siyudad sa Iloilo nga may 13, siyudad sa Bacolod 12, kag Capiz nga may 7. Sa iban pa nga balita lokal, ginumpisa naman sang 3rd Infantry Division ang Joint Focus Legal Action Team agod madepensahan ang mga miyembro ng AFP kag PNP batok naman sa mga teroristang hubon. Sunod kay 3rd ID spokesperson Major Zenon Pansito, ang J-Flat isa ka legal action team nga ginabugusan sang AFP, PNP, DOJ kag Law Enforcement and Development Support nga gintukod agod mapabaskog pa ang batalya legal sa mga kasundaluhan batok sa community terrorist groups. Naibaluan man sa nga mga grupo nga pila ka allied groups sa nga teroristang hubon ang aktibo sa paghatag sang legal assistance sa mga ginpang-aresto nila nga mga miyembro. Nalakip na ang pagpatigayan sang fact-finding mission agod ma-fabricate ang mga ebidensya kag testimonya batok naman sa mga militar kag iban pa nga puwersa sang gobyerno. Naglambot naman sa masobra 117,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu ang nakuha sa amay kag duwa sini ka mga kabataan sa bypass operation nga gipatigayon sa Police Station 7 sa Purok Gaisano, Barangay Alhis, siyudad sang Bacolod kagabi. Ginkilala ang subject sa operasyon nga si Jason Peruelo, 29 anyos, samtang nakuhaan man sa ginalegar illegal nga droga ang utod sining si John Lee Peruelo, 32 anyos, kag amay nga si Norberto Peruelo. Sunod kay Station 7 Commander Lieutenant Conrado Espino, makabig nga street-level individual si Jason, kag maramo sila sa nabaton nga report nga may mga nagapadulong sa ilabalay kag nagabakal sang illegal nga droga. Dugang pa, wala sang record nga anay kaso ang mag-amay nga Peruelo, kag preso na karon sila sa custodial facility sang Police Station 7. Sa katapusan nga balita lokal, naglamot naman sa masobra 12,000 ka pesos nga balor sa inasuspetson Cebu nakuha sa isa ka persona sa bypass operation nga ginpatigayan sa Police Station number 1 sa Barangay 9 siyudad sang Bacolod kagabi. Ang nadagpan ang kilala kay Errol Orlorga alias Diamond kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Station 1 Commander Major Jovel Sidel, madamo sila sang report nga nabaton angot sa baklanay sang shabu sa balay ni Orlorga. Dugang pa duha ka beses ang nabaklan sang police pusher buyer si Orlorga, rason nga ginpatigayan ang operasyon. Sunod kay Sidel, nadagpan na sadto si Elorga sa amuman nga kaso kag nakagwa sa prisuhan tuig 2019 apang na monitor nga liwat nagabaligya sang illegal nga droga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod.
Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Aksyon Radio, sang aga gito. Oo. Yung namba niya nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share, na. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Aksyon Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butaw. I-records ang kinanglanon nga makapag-disipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kay kayuan mo na. Pagdason, ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod, nga idol kong Aksyon Radio nga Okay. Sige. Sakay dira sa mga tagpamati na to sa Gihulngan bala. Good morning dira sa inyo. Kay Rose Belen. Sa mga frontliners kuno sa barangay Luz, Gihulngan. Correct. City Border Control. Sa mga active dira nga pulis katapos ang AFP. Good morning. Salin sa kay Rose Belen. Annalisa Pendon Fantes, of course. Good morning sa imo. Miss Heaven, may agaman. Inikwan mo ni Guro ng tiya mo niya. Si Majalabea Custodio Chavez. Good morning, Miss Nis. Oh, sabi ko yung nablo siya ka. Pagrinit naman akong family, ang yabana Ryan Chavez, kang iya sining bata nga si Rashid Chavez. Sige. Alex Montesa, good morning. Sige, ikaw, Anay Aksyon Eden. Aneski Galvez Rizaldo. Good morning. Pag-rate niya lang, happy 67th birthday sa iya tatay, Action Boy. Tatay Narding Rizaldo sa Hacienda Balasilay City. We love you, tatay ko no. Sige. From An Rizaldo. Salamat. More power, Aksyon Radio Bacolod. Kaya Kelly Jelly, of course. Happy Thursday to both of you and to all Salvadorians, to Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral watching from USA. Kay Philip Isulat, dira sa Buen Retiro, Talisay City, Mayang Aga. Dennis Richard Tiboroma, kay ang colors and dress mo daw ka snow. Kuno mo Snow na ni man. Summer ni gani, okay, flower. Kuno, buta na pananawan ni Dennis na. Ano tulog to bilib? Daw ka flower, no ka summer man na ito. Daw flowers, no? Ano man? Daw ka snow kuno pananaw. Okay, sa layo kuno daw ka snow to kung sa kuan lang bala. Ito, let it snow, let it snow. Amo nang tawag sa imo Cold Eden. Gani cold. Ann Bella, watching from Iloilo, no? Kay John Ray Dorimon Bonggaita Pakulanang. Watching from Lapu-Lapu City sa Cebu. Greet lang tanan nga Pakulanang kag Servant of God Group. Sige. Yvonne Boisher
watching from Germany. Ito ka ba na around the globe, hindi ato rin live action boy, correct, no? Sige. Sige, ikaw Kay dali. Ernesto Regacho, good morning. Sa Regacho family sa Barangay Hagimit. Mayang aga sa inyo tanan. Ronnie Sidayan Gordon, of course, sa Tutsuki man. Ma'am Cory Vidaha, good morning. Richard Padura, God bless all watching live from Carabalan, Himamaylan. Pag-greet nilang Padura family and of course, Gacho family man dira sa Himamaylan. Damo na sila. Damo na sila. Ila na ni iya na reaction door. Ato na. David Gonzaga from Cityville, Barangay Estefania. Good morning. Yolando Alcayaga Gallegar. Good morning, man. Ma'am Jean Osiser. Madeline Jordan, good morning. Angel Grace Panhilason, good morning. From Vanina, Russia. Pag-action. Russia. Grabe ba? Russia, Germany, Minnesota. Grabe. Sa kanisada I think sa barko. Sa cruise ship guro, I don't know. Perfect. Basta sa barko ni sa. Grabe, no? Si Angel Grace Panhilason. Atos na sa Russia mo. Grabe, no? Abraham Ortega, watching from Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh. Dita mo. Ray Jantan Villalon. Sakay Rose Belen, of course. Ang diehard listener ng mama niya, si Mildred Saldivar Belen. Salamat, Ma'am Mildred Zaldivar Belen. Glyza Ablas from Vancouver, Canada. Francisco Munoz from Kaohsiung. Taiwan! Ganun nga. Grabe, Worldwide ka na. gidya. Good morning. Yes. Si Ma'am Vanessa Yali naman sa Minnesota. Jomar Ayagan, happy birthday gali ko no sa nanay niya nga si Ninfa Ayagan, 70th birthday. Wow, happy birthday, Nanay Nim. Nim. Sigpo na lang Nimpa. Ito ka lang alam. Ayagan. No? Yes, perfect. Summer girl kuno hambal ni Vanessa. Summer girl. Kito ka flower. So colorful gid. Yellow, red, blue, may kompleto, green. Hay damo gambal mo to permi. Actually, din to permi ka na naka-color black. Actually, majority sa akong bio is color black. Correct. Para mag-complement sa panit? Hindi Brown yung panit. Kung na, ano mo ka mo yung... Mambal mo na yung... Kay Tom Simon, itom ko ha? Colorblind ka. Kung itom mo ito ko, hindi nila makita kung itom. Yan lang ng itom. Oo. Hindi kung niya ng brown. Kung itom ko, ano na si Wilma Dasen? Ina. No, nga mo na nga itom. Itom, tapos run out. Kaya itom is the absence of color mo. True. Hindi ng combination sa tanan nga color. Ang white is the absence of color. Nga actually, ang white kuno is not a color but the absence of color. True. Terry Simpronyong, good morning man. Sige. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay bago kumain. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita nasyonal, magapangutang si Presidente Rodrigo Duterte sang $300 milyones sa gudibakal sang bakuna kontra coronavirus disease o kon COVID-19. Sa Talk to the Nation sang Presidente, ginpahig sila nga mayara na sang bakuna batok sa virus. Ginhimo sang Presidente ang pahayag matapos ginanunsyo sang kompanya nga Pfizer kag BioNTech SE nga 90% nga nangin epektibo ang ila experimental vaccine kontra COVID-19. Duha pa sang Presidente, unahon niya nga pabakunahan ang mga pigado nga mga Pilipino.
Ginpanugyan naman sa Department of Health sa publiko nga hindi maglaom sang sobra sa kaepektibo sang potential vaccine nga Pfizer kag BioNTech nga ginreport nga 90% nga makabulig batok sa COVID-19 kag ginpahayag nga ang resultang yara pa sa early stages. Ginhimo ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang panugyan matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang dapat kahadlukan sa COVID-19 bangod mayara na sang vaccines. Sunod kay Vergere, hindi naman kinahanglan nga kahadlukan ng COVID-19 importante nga manginhanda, maghalong kag magsunod sa minimum health standards. Makikbahi naman si Presidente Rodrigo Duterte sa online summit sang world leaders sa Nobyembre 12 to 15 agud magpaambit siyang opinyon sa COVID-19 response issue sa South China Sea kag iban pa nga international developments. Ang Vietnam amo ang mag-host sa ika-37 nga Association of Southeast Asian Nations Summit and related summits. Pila ka miyembro sang gabinete ni Presidente Duterte nga ginalakipanan ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., Trade Secretary Ramon Lopez kag DSWD Secretary Rolando Bautista ang mag-intraman sa online summit. Gintawag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ilusyon lamang ang ginaduso nga 10 bilyones pesos nga pondo para sa COVID-19 sa idalom sang AND Program Funds sa 2021. Sunod sa senador sa piyak nga may gintigan nga 18 bilyones pesos para sa COVID-19 immunization, apang masobra sa tunga sini ang wala pa sang kasiguraduhan kundi kuhaon. Dugang pa ni Drilon ang pondo para sa COVID-19 vaccines ay ara lang sa 8 bilyones pesos kag nabutang sa committee report nga ang dugang nga 10 bilyones pesos ang program fund nga ginset aside para naman sa pagbakal sang vaccine. Patay ang babae nga judge matapos nga ginluthang sa sulod mismo sa opisina sa Manila Regional Trial Court sang las 2:45 kahapon sang hapon, Miyerkules. Ang napatay ginkilala kay Maria Teresa Abadilla, 44 anyos, judge sang Manila RTC Branch 45. Sunod kay Major Rosalino Ibay Jr., ang head sa Manila Police District Special Mayor's Reaction Team. Ang suspetsado ginkilala kay Attorney Amador Rebato, Clerk of Court ni Abadilla. Sa inisyal nga report sang MPD, si Abadilla ang gindala sa Manila Medical Center apang gindeklarar nga dead on arrival las 3:15 sang hapon. Ginkompormar man sang MPD nga dead on the spot naman si Rebato matapos ginlutang man sini ang iya kaugalingon. Si Abadilla mo ikawalong nga judge nga napatay sa idalom sang Duterte administration. Nagwa naman sa investigasyon sa Manila Police District nga may depression ng abogado nga sospetsado sa pagpatay kay Manila Judge Maria Teresa Abadilla matapos ini nagpositibo sadto sa COVID-19 apang naka-recover na. Sunod kay Police Captain Henry Navarro, Homicide Division Chief sang acting PIO sa Manila Police District, mag-resign na kuntani bilang Clerk of Court ni Abadilla si Attorney Amador Rebato antes pa natabo ang krimen. Patag ni Navarro sa 2 Agosto sa nagpositibo sa COVID-19 si Rebato kag ginpahayag sang utod sini nga ginbatsyag ini sang abogado rason nga nagbatsyag sang depression. Pagkatapos maka-recover ginaligar nga nagbalik na sa trabaho si Rebato apang wala naka-perform sang maayo, rason nga ginupdan siya sang iutod agud formal nga maglisensya kag mag-resign. Dugang pa ni Navarro ang testigo wala sang may nabatian nga pagsaka sang tingog sa tunga ni Abadilla kag Rebato magluwas lamang sa nakit-an nga paggiyo sang abogado kag nagakurog ang kamot sini antes pa ginhimo ang pagluthang. Ginkakibot naman sang bilog nga branch 45 sang mabatian ang duha ka lupok. Sa karon, ginausisa pa sang otoridad kung bala ang gingamit nga armas ni Rebato ang may lisensya. Ginaduso naman ni Senator Pia Cayetano ang dugang nga pondo para sa 2021 sa mga state universities and colleges nga nagatanyag sa Doctor of Medicine program. Sunod sa senador, kabahin ini sa Doktor para sa Bayan Act nga ginratipikahan sang Kongreso sa 2 Oktubre agud makaproduce sang mas madamo nga doktor sa pungsod. Tuyo sang Doktor para sa Bayan Act nga maghatag sang libre nga medical education sa mga pigado apang deserving nga mga estudyante pagi sa pag-cover sang ilang tuition kay iban pa nga school fees, required textbooks, uniform kag living allowances. Sa katapusan nga balita national, gin-alerto naman sa nga AFP kag PNP ang ilatag sa tagsa ka disaster response unit sa mga lugar nga direkta nga maapektuhan sang Bagyo Ulysses. Sunod kay AFP Chief General Gilbert Gapay, ang tanan nga disaster response unit sa bilog nga Luzon kag pila ka parte sang Visayas ang nagapabilin nga high alert. Dugang pa ni Gapay, ang AFP nagpakig-angot na sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kag local government units para sa preparasyon sa bagyo. Ang tropa sang gobyerno nagabulig na sa preemptive
preemptive evacuation measures sa mga low-lying areas. Kagin pangabay naman ni Gapay ang kooperasyon sa publiko sa ilang mga local officials. Samtang gin-alerto man ni PNP Chief General Debold Sinas ang tanan nga Police Regional Office kag National Support Units sa bilog nga Southern Luzon agud tutukan ang disaster response capability para sa risk reduction kag public safety operations sa mga lugar nga kadtuan kon labayan ni Ulysses. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size media. Inyong pamatian natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod,